Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Adaga panguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Light vehicles required daliwat sang LTO nga mag-agi sa Motor Vehicle Inspection Center. Transport strike, ginaplano sa transport groups bangod sa padayon nga pagsaka sa bili sa produkto petrolyo. Lalaki arestado matapos mangawat sa 13 ka mga manok gikan sa iya ginaobrahan sadto. Sa San Carlos City, market vendors gin-require nga magpabakuna. Kag sa Good Vibes, Negros Occidental isa sa napulo ka mga galing puok awardee sini nga 2021. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, balik na sa trabaho ang pamuno sa Provincial Human Resource Management Office kasunod sa pagtapos ng 60-day preventive suspension sini. Suno kay Attorney Alberto Nelias Jr., ang Provincial Legal Officer sa Negros Occidental, Oktubre 4, nagbalik report sa iya ulihi nga assignment sa Cyber Center si Attorney Annabel Palik. Nagtapos man ang iya nga preventive suspension kag balik naman ang iya nga benepisyo. Paday ng hearing sa kaso nga ginpasaka batok sa iya. Siyang ginreklamo sa pila ka mga empleyado kag retirees sa oppression, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, and for being notoriously undesirable. Nagapanugod pa lamang ang hearing sa iya nga kaso. Samtang ginakabig naman nga resolved ang kaso angot sa ginbakal nga grain dryer nga ginasiling indi santo sa specification nga ginfile bato kay anay Provincial Agriculturist Attorney Jafet Masculino. Nagtupa ini nga bilang simple misconduct kag ginpapanaugan na lamang sang warning ang duha ka iban pa nga nalakip sa kaso. Paday naman ang hearing sa kaso ni Masculino angot sa 1 milyon ka pesos nga balor sang catering service nga ginasukot sa probinsya. So ara na siya subong sa Cyber Center, kaya mo nang iya last nga assignment, no? So ara to siya ga-assist for head for admin concerns sa cyber. What about ang Case? Of course, ongoing ni gyapon ang case ya. Actually, in fact, ara na kami subong sa nakapresent na kami first witness for the prosecution. So, amo na siya. Sige lang danayon, danayon. Kay medyo malawig-lawig kay kadamo to testigo. Sa number 9, konseho sang syudad sa Bacolod ang nagaduso sa pagbakal sang syudad sa mga anti-COVID medicines. Ang Remdesivir kag Tocilizumab apila lamang sa mga ginagamit nga anti-COVID-19 medicine sa pinakamang ospital sa pungsod. Pero hindi man malipod katungod sang demand, nagasaka ang presyo sini kabangdanan nga hindi man masarangan sa mga pasyente nga may manubo nga income. Gani ginaprubahan sa katapos ng sanggunian panglungsod ang hingyo ni Councilor Renesito Novero nga magbakal ang City Health Office paagi man sa City Mayor's Office sa mga anti-COVID-19 medicine nga makabulig sa pag-recover sa mga pasyente nga nalatnan sa balatian. Nagapati si Novero nga ang preemptive purchase sa mga bulong ang dako nga bulig agud maproteksyonan ang mga pumuluyo nga nagakinahanglan. Nagligad lang nga semana, ginaprubahan man sa konseho ang pagbakal sang syudad sa dugang nga medical oxygen nga mangin reserba nga supply sang syudad bangod man sa pagsaka sang COVID-19 cases. Sa number 8, tanan nga mga vendors o kon mga nagabaligya sa merkado kon public market sang San Carlos City ang ginmanduan nga dapat magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Sa executive order nga ginpapanaog ni Mayor Renato Gustilo, sumugod Nobyembre 30, hindi na makasulod sa Jose Valmayor Jr. Public Market ang mga nagabaligya kung wala sila na bakunahan. Sunod kay Gustilo, ang tanan nga magasulod sa merkado, lakip na ang mga manugbakal dapat magpakita sang ilang COVID-19 vaccination card.
Sang Oktubre 19, nagsugod na ang City Health Office ang pagbakuna sa mga wala pa nabakunahan ng mga vendors. May masobra sa 140 ang nagpabakuna suno sa alkalde. Kung may yara gidman sa mga nagpamalabag suno kay Gustilo, may mga 8 ini sila. Padayon ang panawagan ni Gustilo sa publiko nga dapat magpabakuna agud to malambot ang herd immunity para makabalik na sa normal ang tanan. Hindi na sila makusunod kung hindi sila fully vaccinated. Okay. Pati ang manugbakal, Mayor? Binugbaka, gagapaninda. So far, okay naman ang response ng sa publiko. Galing mapili lang din sila sa Pfizer. Ay, okay. Compared to other brands. Sa number 7, ang 153 million pesos nga feeder port sa Sagay City ang ginalauman nga mas makapasanyog pagid sa pag-export sa mga produkto sa syudad sa mga kaiping sini nga mga lugar. Inisunod sa kay Mayor Alfredo Marañon III kasunod sang inauguration sang among nga feeder port kag fish landing sa barangay Old Sagay sang Miyerkules. Mga roll-on roll-off vessel gikan sa Iloilo kag Cebu ang sarang makadungka diri. Matapos ang halos 5 ka tuig, tigayon na nga na-turnover ang 280 meters Sagay feeder port sa lokal nga panguluan sang Sagay. Ang pondo sa proyekto ang gikan sa World Bank. Kinapasalamatan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang Department of Agriculture lakip na ang Philippine Rural Development Project para sa proyekto. Suno sa iya, ini magapaayos ang production bisan pa sang kita sa mga kag makabulig tibawa sa epekto sang pandemya sa agriculture sector. Ginkilala man ni Lacson ang initiative ng Dayanay Governor Joseph Marañon kag Alfredo Marañon Jr. sa amo nga proyekto. Suno naman sa PRDP Deputy Director sa Western Visayas nga si Jose Albert Barogo, ginapaabot nga mabenepisyuhan ang mga 22,000 ka mga mangunguma kag mangingisda sa amo nga proyekto. Sa number 6, lalaki arestado matapos magpangawat sang 13 ka mga manok gikan sa iya anay ginaobrahan. Nadakpan sa akto sang PNP nga nagapangawat si Rolando Arellano sa iya sinisadto ginaobrahan nga farm sa barangay San Fernando sa Talisay. Suno sa pulis, gintaklas ni Arellano ang perimeter fence sang game farm kag iya ginsulod ang payag. Nakuha sa suspect ang 13 tanan ka munga kag mga bulong para sa inugbulang nga manok nga nagabalor sang 80,000 pesos. Dugang pa sang pulis, sadto nagatrabaho sa farm ang suspect kag siya ang ginpahalin na bangod man sang reklamo sa iya nga pagpangawat. Kaso nga robbery ang ginpasaka na batok sa kay Arellano. Sa number 5, sa banwa sa Moises Padilla, isa ka barangay tanod ang patay matapos labuon sang iya kaupod man nga tanod. Patay 48 anyos nga si Noli Carpentero matapos labuon sang iaabyan nga isa man ka barangay tanod sa Martes sa barangay Inulingan sa Moises Padilla. Sa investigasyon ka PNP, updanay inom sang amo nga gabi ang duha ka tanod sang hinali na lang nagbaisay sila kabangdanan nga ginlabo sang sospek nga si RG Banares ang iaupod nga si Carpentero. Suno kay Police Major Randy Babor, mag-abenay man ang duha ka mga tanod kag bangod lang sa kahulugbon amo nga nalabo ni Banares si Carpentero. Siya ang nagsurrender naman sa PNP. Sa number 4, mga ospital sa Negros Oriental ang halos puno na. Naglabot na sa karon sa 99% ang occupancy rate sa mga ospital sa bugos nga Negros Oriental. Yara naman sa critical level ang tanan nga major hospital sa Dumaguete City. Base sa datos sa Negros Oriental Interagency Task Force, anom sa siyam ka mga ospital sa Negros Oriental ang may masobra na 100% isolation bed capacity kag yara naman sa 98% ang bed capacity sa Silliman University sa Dumaguete. Nagpagwa na sang executive order si Governor Roel Degamo angon sa pagpatuman sang alert level 4 sa probinsya nga magalimit sang hulag sang tao agud malikawan ang paglapta pa sang COVID-19. Yara karon sa 2,212 ang active cases sa Negros Oriental. Samtang ang Negros Occidental naman ang nagpanaog na sa 4,509
544 ang active cases. Amo man sa Bacolod, ngayara na lang sa 1,820 ang active cases. 60 ang dugang nga kaso kahapon sa Negros Occidental, kag 107 naman sa Bacolod. Sa number 3, Negros Oriental ang hindi na mag-require sang S-Pass sa pagsulod sa ilang probinsya. Sandig sa advisory sa Provincial Interagency Task Force, hindi na kinahanglan pa magpakita sang S-Pass ang mga travelers nga magasulod sa Negros Oriental. Nagapabilin nga requirement na lang sang probinsya amo ang negative RT-PCR test result nga valid for 72 hours para sa mga unvaccinated travelers. Para naman sa fully vaccinated travelers, negative nga antigen test nga valid for 48 hours amo na lang ang kinahanglanon nga iupod sa ilang vaccination card. Magaparayo naman sa gihapon ang hugot nga pagbantay sa probinsya sa mga borders, ilabi na nga naka-alert level 4 karon ang Negros Oriental. Sa number 2, katapos ang transport group sa Negros Occidental ang posible magpatuman sang untat biyahe kung hindi mahatag ang ginahinyo nila nga 2 ka pesos nga saka sa plete kung nagapadayon ang pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo. Nagahamboy na sa 63 pesos ang kada litro sang gasolina kag masobra 50 pesos naman ang kada litro sang diesel. Ginapaabot ni Jesse Ortega, ang Secretary General sang Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operators Negros nga magapadayon pa ang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo sa Nobyembre. Rason kung nga apila sa ila mga kaupdanan nga driver kag operator ang nagapensar na lang nga temporaryo maguntat biyahe. Ang grupo ang mag-file man sang petition sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa dugang nga 2 ka pesos nga saka sa plete para sa mga pampubliko nga salakyan. Pero kasubong sang pag-deny sa nga petisyon sa mga transport group sa Metro Manila, ginapaabot man ni Ortega nga hindi man paboran ang ilahinyo bisan pa karon nga pandemic. Ginaplano sang grupo upod sa Federation of Bacolod City Drivers Association nga kun hindi mapamatian sang natungdan nga ahensya ang ilang ginahinyo, sila posible maglunsar sang pag-untat biyahe. Isa man ka transport caravan for a cause ang natalana pagahiwaton sa United Negros Drivers and Operators Center, buwas batok sa padayon nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Kaya na bata na bungat na. Yung magwanda mo, ulit, yung nag-nagpay mo yan. Yaman na lang ulit yung apply. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga light vehicles liwat yung require sang Land Transportation Office nga mag-agi o kung magpa-inspeksyon sa Private Motor Vehicle Inspection. Ma-report si Nico Delfin. Hindi kasubong sa nagligad nga binulan, matawhay kay malaka lang ang mga salakyan nga nagapa-inspection kag nagaagi sa emission testing sa pribado nga Motor Vehicle Inspection Center sa reclamation area. Inibisan pa nga liwat nga ginbalik sang Land Transportation Office ang pagpatuman sa Motor Vehicle Inspection and Registration sa mga Authorized Private Motor Vehicle Inspection Center sumugod sang Lunes. Suno kay Ruben Tampos, pamuno sang LTO Bacolod, kutob sa mga light vehicles kasubong sang pribado nga salakyan, taxi, jeep kag motorsiklo ang mag-aagi na sa PMVIC. Mangin optional naman ini para sa mga heavy-duty vehicle, mga truck kag tricycle. Ang PETC, mga Private Emission Testing Centers, makakontinue sila gyapon sa operation. But ang i-cater nila ang truck kag tricycle nga pwede namon gyapon mabaton dire ma-process dire sa LTO Bacolod. Ang iban nga na conduct nakakwa results PETC within sa area, pwede na ma-register from other district offices nga hindi pa LTMS ang ila program. Handa naman magsunod ang mga drivers ang taxi nga sanday Angelito Basanta kag John G. Gonzaga sa mangin panibago nga patakaran sang LTO. Pero nagalaom sila nga matagaan solusyon ang delay kag pagginutok sa PMVIC nga nagaisahanon pa lang nga naga-operate sa probinsya. Okay man lang na ako damo ano nila pero kung isa lang ti mabudlayan gid ang tao Naman. PTC pa para magtingob kamo datanan kung ano kadamo ang salakyan. Ti magtingob lang kamo sa reclamation da. Ti siyempre perwisyo gid sa mga driver o kon sa mga tao
kami mismo mabudlayan kami sinamo kay siyempre mukato kada aga. Ang iban ra na nagatulog di man no kadaman. Depende na sila sir kung ano ila protokolo kay wala kami mahimo mo. Ginalauman naman sa katapos ang transport sector nga kuntani hindi ma-monopolize ang operations ng PMVIC agud man hindi mataman ang kadamaan sa mga driver kag operator. Karon nga nagasaka ang presyo sang produkto petrolyo kag may pandemic. Laban na bang gusto magasto gina sir? Oo. Na-delete ko sa imong oras. Oo, delayed Sa oras mo sa tiempo mo sa LTO. Kapin pa subong pandemic, subong di ka to kasulod basta-basta mo. Nagapanindugan ang pamunuan sang LTO nga kinahanglan ang pagpatuman sang Land Transportation Management System agud man mapasiguro ang roadworthiness sang salakyan para man malikawan ang posible pagluntad sang aksidente sa dalanon. Ginapaabot sang LTO nga sa pagtukod sang dugang pa nga PMVIC sa Bacolod kag sa iban pa nga mga lugar sa probinsya, mangin fully automated naman ang vehicle registration sa madason nga tuig. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, probinsya sa Negros Occidental, isa sa napulo ka mga Galing Puok awardee sininga 2021. Sang kahapon ginpatigay ng awarding kag ang Network Alliances for Coastal Wetlands Conservation ang nanging kabangdanan kung nga nanging awardee ang Negros Occidental. Sa sininga programa ginatagaan sa nga pagtamod ang paghalong sa mga wetland kag marine resources nga community-based ang approach. Ginsuguran ini sang 2015. Ini ang kabahin sang Ramsar sites o kung mga wetlands nga ginahalungan kay ilistaran sa mga pispis sa baybayon. May national treaty para sa conservation kag sustainable nga paggamit sang wetlands kasubong sang coastal areas kag swamps. Napulo ka mga LGU ang kabahin sang network halin sa Bago City pakadto sa Banwa sang Ilog nga may 52 ka mga barangay, people's organization, Fisheries and Aquatic Resources Management Councils kag ginatos ka mga environmental law enforcers. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, mismo ang mga pumuluyo sa sini nga mga lugar ang nagatipig sa ilang nga mga lugar kag pinaagi sini nahatag pa sila o kung nahatagan pa sila sang duga nga income. Bangod sini nabuhinan ang kadamuon sang kaso sang pagpangutod sang mangroves. Ang Negros Occidental lang ang may Ramsar site nga community-based ang paghalong sini. Ginpasalamatan man sang gobernador ang Galing Puok sa paghatag sang pagtamod sang organisasyon sa ginahimo sang probinsya. Ilabi na nga ikalima na ini nga anibersaryo sang pag-declare sang coastal wetlands sang Negros Occidental bilang Ramsar site. It is interesting and significant to note that today also marks the 5th year of the declaration of the Negros Occidental Coastland Wetlands Conservation Area as a Ramsar site or wetland of international importance. I share this award with all the LGU members of the Negros Occidental Wetland Areas Management Alliance. Ang baling GovBarb bangod nga ginhalungan nilang ilang nga wetlands ang sang sini nga mga napulo kay LGU at least nakaganar man sila mismo kay gintiluan nila ginhalungan. So kita mi naga-congratulate sa Negros Yes. Occidental. Ang ginakilala ni sang Galing Puok mga best practices sang tagsa ka LGU nga nagakaigo man sundon kung tani sa Sa iban iban. man kay LGU. Meaning role model ang Negros Occidental sa iban nga mga LGU. Kaaga mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.